Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 7, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Anay rebelde nga wanted si kaso nga murder kag frustrated murder na dakpan sa Negros Occidental. Bangkay sang soldado nga napatay sa engkwentro na tala na nga igabiyahe sa probinsya sang Capiz. Sa balita national, DOH nagpagwa sang guidelines sa pagsaulog sang holidays sa virtual parties ginatugutan pero video kay ginadilian. Masobra 2,000 ka mga drug suspect liwat nga nadakpan bangod sa gihapon sa illegal nga droga. Sa balita international, Joe Biden nagpasiguro nga mag-aakto kontra COVID-19 sa unang adlaw nga pagpungko bilang US President. Sa sports balita Pilipinas, kag 37 ka mga teams mag-compete sa ikaduha nga FIBA Esports Open. Kag sa ato nga showbiz balita, netizens na sorpresa sa chill life ni John Lloyd Cruz sa El Nido, Palawan. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Swimming lang gini or honors ng iban? Sa darayo. Ah. Masila tanan di puro masila may mga honors na. So pa sila? Wala na ina. Nay na ro ija. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo di. May cellphone kami. Ari. Nawi. Ari pa. Ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Aksyon Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP. Kay sa para sa ila nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Budlay ging mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house na mo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo na ti makapian-pian di mayo hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan nga 300 pesos, iba niya timiara, dit silang ina. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko mas school. Ti ano mo lang i-indoor lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo? Mangin ka sa uli? Mangin teacher, good science teacher ang ginang gusto. Science yung favorite mga subject. So mga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka?
Nang okay man lang. Nang una-una first 2 weeks, bala nang amugin na nang daw mabala, amugin lang ka-unfair gito sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman, naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman, nang naka-adapt ka na sa situation, nang mayo nagid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle dito na. Sa inyo nga part nga daw wala iya mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gidyab lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi so answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano anseran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 phase. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid ng October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang hindi ako tanay kinahuya ko yan kuya ko sa mga amo na bala sulingin sa akon na sige na ba na ng opportunity na ti amo to nagsulat ko dayon dason si gabi ko patugin sulat kay mas nami ba kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na dason na mo na nangingita ko sa may mga picture. Aksyon Balita Evening Edition. Las 6:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nadakpan sa otoridadeng sa kaanay NPA nga wanted sa kaso nga murder kag frustrated murder sa may syudad sang Bago kahapon nga adlaw Biyernes. Sa isa ka statement, ginkilala sang PNP Anti-Kidnapping Group Visayas Field Unit ang suspect nga si Nori Sulinapa, isa ka anay miyembro sang NPA Guerrilla Platoon sa idalom sang Roslyn Jean Pele Command sa Northern Negros kag ikatatlong wanted person sa may syudad sang Victorias. Bagi sa warrant of arrest, si Sulinap ang gindakop sa may barangay Maaw, syudad sang Bago. Si Sulinap ang sadto nagsungka kag nag-avail sang balik loob program sang gobyerno. Suno sa otoridad, ang suspect ang ginaligar imbolbado sa asod-asod nga robbery hold-up, gun for hire kag robbery extortion activities sa Maaw, Victoria City, Silay, Banwas ang EB Magrona kag iban pa nga lugar. Nakuha sa suspect ang saka kalibre 45 nga armas luthang, mga bala kag duha ka live fragmentation grenade. Natala na nga pagdalon sa Mambusaw Capiz ang bangkay ni PFC Arjun Guillermo. Suno kay 3rd ID spokesman Army Major Senan Pancito III. Una nga ginreport si Guillermo nga nakaangkon sang malubha nga pila sa dughan sa enkwentro sa tunga sang 62nd IB. Philippine Army kag NPA sa may sitio Inangaw, Barangay Sandiao, syudad sang Gilhulnga, Negros Oriental sadtong Nobyembre 4. Apang napatay samtang ginabulong si saka pribado nga hospital sa may syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental. Suno kay Pancito sa piyak sang kasubo sa pagtaliwa ni Guillermo, nagpalabot naman sang pagpakig-unong ang 3rd ID sa pamilya sini pag nagpromisa nga matagan sang hustisya ang iya kamatayon. Private First Class Arjun P. Guillermo ay binawian po siya ng buhay sa hospital po sa Kabangkalan
pangalan. As of now, pinaprocess na po namin yung transport niya papunta o pabalik doon sa kanyang lugar sa Mambusaw, Capiz. Nabadyan si 3rd ID spokesman na Pansito. Ginkompirmar ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran nga mayara gid man sang pila ka may legal structure nga nagbalik sa mga dalanon base man sa pinaka-latest nga monitoring nga ginhimo sang syudad. Suno kay Familiaran, base sa inisyal nga impormasyon nga nabaton sa iya talatapan, iyara sa kapin 20% nga kadamuon sang illegal nga mastruktura ang liwat nga ginpatukod hindi lamang sa mga dalanon kundi kalakip naman sa pila ka mga sidewalk sa palibot sang syudad. Suno sa Vice Alcalde, mahimo nga mayara sang kakulangan sa monitoring ang tagsa ka mga opisyal sa barangay kung nga aliwat nga nagbalik ang mga problema. Magluwas sa illegal structure, ginkompirmar man sini nga liwat man nga nagbalik ang illegal o kon illegal parking sa mga salakyan sa pila ka mga dalanon. Sa nibluan nga base sa memorandum circular nga ginpagwa sang DILG, mag-resume ng partial nga pagpatuman sang road clearing operations sa mga syudad sa palabuton nga Nobyembre 16 sa idalom sang GCQ status. Ang initial na survey is that mga 20% ang nagbalik. Hindi na siya concrete. We are talking of streets and sidewalks. Sa mga kabaranggayan, secondary roads, ay tanimakitaan pa. Dabatean si Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran. Sa dugang pang balita lokal, nagpungko na bilang bagong atag pamuno sang PCG Negros Occidental si Commander Lodovico Lebrilla Jr. matapos ginbuslan sinitinalikdan nga adlaw si Commander Johnson Benjamin nga nagpangalagad bilang Provincial Commander sa Coast Guard Station Negros Oriental. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Benjamin, ginpasalamatan sini ang mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, ilabi ng iya mga kaupdanan sa suporta nga ginpakita sa iyang liderato. Naglao man si Benjamin nga sa bago sini nga posisyon iya mahimong maayong responsibilidad kangay siyang ginhimo diri sa may syudad bilang tagpamuno sang Negros Occidental sa panahon sang pandemya. Ako gapasalamat gid sa mga taga Bacolod Negros Occidental that during my stint as the provincial commander pagi sa sining radio station mga aktibidades sa Coast Guard na pahayag man. Yun naman, Coast Guard is a very dynamic organization. We can also coordinate Mandira at Nabatian si Anay PCG Negros Occidental Head Johnson Benjamin. Sa katapusan nga balita lokal, arestado ang 18 anyos nga dalaga sa drug bypass operation sa may Dumus Day, Barangay Rizal, syudad sang Silay kahapon nga adlaw. Ang suspect ang kilala kay Rochelle Artagami sa Barangay E. Lopez, samtang nakapalagyo naman sa operatiba ang upod sini nga si Jager Carmania, residente sang Barangay Lantad, Silay City. Suno kay Police Major Rolly Pondevel ang hepe sang Silay PNP, ang duha ka ginalegar suspect ang nalista bilang mga street level individual kag madugay na nga nagabaliga sang illegal nga droga. Na-recover sa suspect ang 5 gramos ang suspected shabu nga nagabalo sang 34,000 pesos. Preso karon sa custodial facility sang Silay PNP ang suspect kag natalana nga igapay dalom sa drug test, samtang ang mga ebidensya naman nga na-recover sa operation ang ipaidalom sa laboratory examination. Aksyon Balita Evening Edition. Las 6:19 Action Radio Philippines Standard Time TTX 500 Capsule Meta. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa evening newscast sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
maulanon nga tiyempo, mabulubog na nga panahon diri sa mga syudad sa Bacolod mga ka-aksyon ha. And this time, i-recognize naton ang pila ka mga naga-monitor via Facebook Live sa comment section sa aton sila nga Facebook Live. So good evening lang kay Ma'am Riza Lee. Hi, good evening. Good evening man kay Gary Etchos. Good evening Action Dale, may gabi man Sir Gary. And si Ma'am Riza Lee gali nag-watch kag nagapamati dira sa may all the way from Malaysia. Hoy along dira ma'am. And keep safe dira sa Malaysia. Si Sir Alex Monteza ang perme present sa aton sining nga pagpangalagad anuman nga public affairs program sang DYEZ. Naga-tune in gid via Facebook Live. Sir Alex, good evening dira sa imo. And kay Sir June Marie Radok, good evening Action Dale, happy weekend. Watching Facebook Live here in La Castellana. God bless and stay safe. Same with you sir. Likewise, halong dira sa area ng La Castellana. Si Sir Alex Monteza, Strife polo shirt sa mula nun nga kagabi yon Sir Dale. Daw gapanoktok naman si paring Tonyo. Aha, sige Oo, doon nagapasulod no sa par si Bagyo or hindi pa man siya Bagyo kay LPA pa lang nga ginamonitor karon sang Pag-asa once nga magbagyo ti amo niya nga pangalan si Bagyong Tonyo. Good evening man kay Lilibeth Malaka Pabilio. Good PM Action Dale. I'm watching you live. Nagapamati man ng Gamala family. God bless. Wala na butang diri ang address ni Ma'am Lilibeth. So standby mga ka-action ha, padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings and pagpanamyaw sa inyo sining mga himata sa Facebook Live sang DYEZ. And after national news, aton pagabasahon ang dugang pagid nga mga greetings. Standby para sa mga balita national. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. The Evening Edition. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Nagpagwang DOH sang public health guidelines para masiguro nga masaulog ang sang mga Pinoy ang holidays nga hindi maglapta ang COVID-19. Ang DOH ang nag-issue sang circular number 2020-0355 nga nagapanugyan sang limited face-to-face activity sa tion sang holidays. Lakip sa nasaad sa circular ang pagpatigayon sang okasyon pagi sa online, mag-shop online kag magtambong man sang misa online. Sa press briefing subong adlaw ginpahayag ni DOH Undersecretary
Secretary Maria Rosario Vergere, dapat panumdumon sang publiko nga mataas ang risgo nga maglaptang COVID-19 sa tion sang in-person activities. Pero kung hindi man ikawan ang ining aktibidad, dapat pilion ang open kag mga area nga maayo ang ventilation. Ginadilian man sang DOH ang buffet-style food services kag hulmanay sang household items sa tion sang okasyon. Ginadilian man sang DOH ang pag-usar sang videoke machine sa tion sang holidays bangod ang pagkanta ang posible may mataas nga tsansang maglapta ang COVID-19. Pero ginpathag ni Vergere nga wala naman ginadilian sang DOH ang mga maghimata nga magpatigayon sang videoke sa sulod sang balay. Samtang ginpahayag ni DTI Secretary Ramon Lopez nga pila ka mga manufacturers ang nagsugot nga hindi magpasaka sa presyo sang Noche Buena products karon nga mayara sang COVID-19 pandemic. Suno kay Lopez, nagnegosyar sila sa mga kompanya antes sila magpasaka sang presyo kag nagpasalamat bangod ginpamatian ang pangabay sang DTI. Ginehemplo ni Lopez ang Century Foods CDO kag Virginia Foods nga hindi magpasaka sa presyo sang hamon. Samtang latest choice naman kag UFC ang magapabilin sa gihapon ang ilang presyo sa karona. Pero suno kay Lopez, may pilaman ka mga kompanya ang nagpangabay sang increase sa DTI sang 1.2%. Ginpathag sang DTI Secretary, ini nga mga kompanya ang dapat maka-justify sang retail price adjustments. Sa katapusan nga balita nasyonal, nagapakita sa datos sang Philippine National Police nga may 2,794 ka mga drug suspect nga sadto gin-release ang liwat nga nadakpan sa parehas nga bayolasyon. Silang kabahin sang 19,947 ka mga drug suspect nga gin-release sang tinalikdan nga 4 ka tuig pag sa plea bargaining agreement. May 44 naman ka drug suspect nga nahilway sadto ang liwat nga nadakpan bangon sa gin-aligar embolbado sa criminal activities. Suno kay PNP spokesman na Police Colonel Esmael Yu, may 66 ka repeat offenders nga liwat nga nag-apelar para maka-avail sang plea bargaining agreement. Nagapakita naman sa datos sa sang PNP nga 329,171 ka mga drug suspect ang naaresto humalin Hulyo 1 tuig 2016 tubtob Oktubre 15 tuig 2020. Aksyon Balita Evening Edition. Las 6:28 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita international sports sa entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. And we are back mga ka-aksyon sa pag-recognize ang aton sining mga avid viewers and listeners via Facebook Live, Aksyon Radio Bacolod. And i-check nato, no? Balikan nato ng comment section. Good evening lang kay Ma'am Yvonne Busher. Good afternoon, Action Dale. Salamat, Ma'am Yvonne. Kamusta ka dira? Kay ako, Maldita, nag-send sang emoji nga hi or avatar nga hi. Salamat, Gid. Kay Sir Rocky Javier, good evening Action Radio. Monitor lang kami dire upod sa akon nga asawa. God bless. Kay Paul Poras, good evening sir. Pamatigid kami sa akon asawa kag 4 ka mga kabataan nga sila ni Danica, Pau Pau, Daniel kag Dandana. Araman si Jean oy si Sir. Good evening Action Dale Salazar. Monitoring always. Salamat gid kay Ma'am Jean. Si Sir Tickboy Villanueva, good evening Action Dale. Always gid no nagalpamati. Salamat Sir Tickboy. And si Josette Magua de los Reyes, good evening Action Dale, kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio, ilabi na gid sa taga Antipolo, Purok, Palma. Salamat sa Sir Alex Fuentes nga naka-tune in. No? So hindi naton mabasahan tanan ninyo nga mga greetings, pero appreciated mga ka-aksyon na ang inyo sining nga effort nga nagapa-load gid no sa inyo sining mga wifi, sa inyo sining mga gadget para lang maka-tune in sa DYEZ Action Radio Bacolod. So salamat gid, and sa mga greetings nga hindi naton malaputan, pasensya na, pero next time sigurado naton nga ma-recognize kamo kag maabi-abi. Si Ma'am Chris Vilma Treyes, good evening Action Dale, watching diri sa my East Homes 3, Barangay Stefania. God bless, salamat. Si Ramona Azero, evening Action Dale, watching from Barangay 35. Salamat gid. Si Ma'am Janeline, nadula. Si Ma'am Janeline Bandoha, good evening Action Radio Bacolod. Good evening lang sa pamilya Bandoha ko sa may syudad sang Canlaon City, Negros Oriental.
from Quezon City. Madamo gid nga salamat. Sige, padayon lang sa pag-comment down sa inyo sa mga greetings. Kag kung may mga inquiry ka mo, i-comment lang dahil try naton nga masabat ang inyo sini nga mga concern. Standby mga ka-aksyon para sa Balita International Sports kag Entertainment. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na Sa Evening Edition.
Lasay sa 35 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang Balita International. Nagpromisa si US President Joe Biden nga hindi ini mag-usik sang tiyempo para ba solusyonan ang COVID-19 pandemic sa tion nga magpungko na ini bilang presidente sang Estados Unidos. Sa late night address ni Biden sa iyang hometown sa Wilmington, Delaware, ginpahayag sini nga ila establisar ang plano para makontrol ang virus. Nagpabutyag sang kumpiyansa si Biden nga iyang malutos si President Donald Trump. Suno kay Biden, iyaman iga-unite ang Estados Unidos. Nagapabilin sa gihapon nga si Biden ang mayara sang 264 electoral votes, samtang si Trump ang may 214 electoral votes. Sa nibluan nga kinahanglan ang 270 electoral votes para magdaog sa eleksyon. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, liwat nga magapakita sang abilidad ang team sang Pilipinas sa virtual hardcourt matapos nga ginlansar sang International Basketball Federation ang FIBA Esports Open. Sa statement, ginpahayag sang FIBA nga 38 ka mga team ang magahampang sa second edition sang tournament nga intrahan sang nagkalinlain nga mga pungsod sa bugos nga kalibutan. Nakaenkwentro sang igilas ang Indonesia kag Australia sa Southeast Asia Oceania Conference sa Nobyembre 14 kag 15. Sadtong Hunyo na sweep sang Pilipinas ang Southeast Asian Conference. Sa unang edisyon sang conference nang ibabaw man ang Australia, Argentina, Italy kag Saudi Arabia sa ilatag sa tagsa ka mga conferences. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa ato naman nga showbiz balita, nasurpresa ang mga netizen sa aktor nga si John Lloyd Cruz sa iyang chill life matapos siya ginlibot ang El Nido, Palawan. Ang aktor nag-post sa mga litrato sa iyang official fan page account nga makitaan nga nagayuhom samtang ginalibot ang kilala nga tourist destination. Lakip sa mga litrato ang mga pagkaon sang aktor sang street food. Nabutang sa caption sang post ang happiness in simplicity touring around El Nido. Si John Lloyd Cruz sa nibloan ang naka-indefinite leave sa karon sa showbiz bagod man sa personal matters. Aksyon Balita Evening Edition. Action Radio Philippines Standard Time las 6:37. Inyo nabatean ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 7, 2020. Sa liwat ako ang inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,